panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum? Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban. Buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Dairosing! Nasunog ang aton balay! Sunog! Sunog! Nagakalayo ang balay! Ay, sunog! Sunog! Sa diin ang sunog? Sa diin! Sa kusina, day! Ato sa kusina! Oh, hala! Nagbato naman si Dairosing! Ay, Dairosing? Ay, wala sunog, ah! Joke ko lang to, ya! Ano nga joke? Oho! Ang aton kusina, ho! Ha? O hindi! O hindi! Nasunog, gid! Ay, tabang! Tabang ka mo! Kulapo, hindi ba lang nga nagmaninoy ka sa kasal? Oo, pero wala tumadayon na. Ay nga, aman. Wala pa siya obra mo. Ang lalaki? Ang babae. Ang mga tunto nila, nagkuha na sila maninoy. Nga wala gani sila galastuhon sa kasal. Uti, nga ang babae ang mangita sa ngubra. Hindi magpakasal siyang lalaki kung wala sa obra. Nga, ahaw, may obra ang lalaki, haw? Wala man. Amo na gani nga mangita sa babae nga may trabaho kay wala sa obra mo. Samson, ginpatawag ko kamo kay may malahalon akong ihambal sa inyo. Ano na? Atan, Samson,
mabisita diri sa aton ang pakaisa sang duke sang Inglaterra. Doke? Ay matuod ka, Kap? Mabisita din yung pakaisa sang duke? Oo. Kagusto ko, Samson, nga ang tanan nga mga tao diri manilhig sa ilog saran. Kag kamo ang honor guard, makubay kamo sang inyo nga mga batuta, tapos paikiso ninyo sa ibabaw kay maagi ang pakaisa sang duke sa idalom. Ate, oo ka ba? Nami na. Nami na. Uy, huling. Sinong lalaki nga ina ho? Ang diin, Chay. Ina nagapakadto diri. Lain siya sa iban nga lalaki kung maglakat ho. Uy, kung maglakat siya, taas ang ulo, dayon katikalon. Uy, hala! Amo na siyang pakaisa sang duke nga mabisita diri sa aton. Ano? Amo na siyang pakaisa sang duke? Anong duke man? Duke de Bolona. Ay, ano na siya? Amo na ganit, Chay. Duke de Bolona. Uy, Chay, ari na siya, ho. Kag nagatulog siya sa garapon sang dulce. Uy, nagpalakpak siya. Dala tudlo sa dulce. Ang buot silingon, hatagan kuno siya sang dulce, Chay. Ay, anong dumdum niya sa aton? Ulipon? Kayo sa iya eh. Mamalakpak lang siya ba? Chalvina, tanawa ba lang iya tudlo, ho? May singsing nga bulawan. Ha! Ma-hold up gani na siya. Utod ginang tanan niya nga tudlo mo. Hala! 3 ka beses na siya nga namalakpak, Chay. Buot silingon, double time. Wow. Estito to. Sino ang ngalan mo? Hindi totoo ngalan ko. Kag wala ko ikaw hatagi permiso sa maghambal sa akong presensya. Kanubo sa imo level, magistorya sa akon. Uy, huling, ano to? Grabe ba? Daog pa niyang matuod-tuod nga hari, eh. Ay, huling, tagain na ina. Basi kon maakig pa na karon. Oo. Oh, aring gusto mo nga dulce, oh. Mabayad na ako. Yambal kung pila ang presyo. Ate, 5 ka pisos Wala. May ginkuha siya sa iya bulsa, Chay. Hala! Tsikero? Hala! Nagasulat siya sa iya tseke. Kag Alvina, pati iya ballpen. Goldman?
Aring bayad ko. 1,000. Uy, 1,000? Ay, 5 ka pisos lang ato. Wala ko na sinsilyo. Keep the change. Ay, wala kang idra bisan na 10 ka pisos lang. Kung wala, at iutang lang anay Kag sino nagsiling sa imo nga wala ako sa sinsilyo? Madamo ako sa sinsilyo. Kag gold pa to. Kag kung mapatay ka, hindi ka magbaho kung tampukan ka. Oh, hala! May nagdulog na auto sa aton atubang si Alvina. Adios! Ato na siya. Uy, nagsulod siya sa auto. Brum, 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 brum. Hindi. Matuod nga royal blood, Chay. Pero nga adri pa siya nagbakal dulce. Basi ko natak-an na siya magbakal sa klas nga balaklan. Botani, babalik siya dari liwat ba? Para nga makaisa naman kita liwat kalibo. Batan, may dala ako sa imo. Oh, ano yun natin tagoy man? Gloves ini Anon ko natin tagoy? Para ini sa imo. Oh, Buhaton ko ikaw nga Oscar de la Hoya Jr. Ay, hindi ko yakabalo magboksing sa tagoy. Amo ganit na nga tudloan ta ka. Man kun huben pa kumatan, ako na lang mabuksing mo. Pwede ka pa dayon makapadalagan bilang barangay kapitan. Pwede ka man gani makasenador sa Pilipinas. Kiti uso na karon nga ang aton politiko, mga artista, mga basketball player, mga singer, mga newscaster sa TV, nagadalagan sa politika. Mas nami pagigmataan kung sikat ang imo karir mo, kay presidente gid sina iyang tupa mo. Amuna nga bisan paano ang politiko, nagatinguha gina nga makaprograma sa TV. Ay, gali? Hindi bahalin niya nga wala ka sa naibalaan sa pangimanwa. Basta nga artista ka lang kag sikat ka, daog ka na. Amo na matan nga ang sitwasyon sang Pilipinas daw kalamay hati. Hindi, kuya magboksing sa tagoy. Gusto ko pa yagani nga mag-basketball player eh. Mga basketball player, kaputot sa imo. Hindi ka pwede magbasket matan man kaputot sa imo.
kalimting hando mo nga makakuha ka sa medalya sa Olympics sa basketball, kay layo ginaya sa patad. Hindi gani makadaog ang aton mga player. Ang pwede mo lang siguro nga hampangon amo ang shotbong kag pityaw. Pero sa boxing iya may tsansa ka pa. Una bes, ang ayan kaya sa boxing man laway ka. Ano abe siya tagoy? Kung ma-practice lang ko sa bilyard. Gusto mo iya magpariyo kay Bata Reyes? Pwede man ina. Galing kay mahal ang mag-practice sa bilyard. Ari ang boxing nga masumbag ka lang bisan sa puno sa sambag, okay na? Gani boxing na lang balang practice eh. Kung magsikat ka sa boxing, makapangasawa kaya sa babae nga gwapa, nami legs, dason wala pa barikos. Class, ang aton leksyon subong, amo ang electricity. Ano ang kinalain sang electricity sa kilat? Ala, ako naman ang ginatulok ni Ma'am Ho. Kay si Filimon, nanago sa idalom sang lamisa. Murad! Oh, di daw? Ang kwan, Ma'am. Ang kilat ya. Wala na yung ginabayaran. Pero ang electricity, Ma'am, kung hindi ka makabayad, ginautod ang kuryente. Gani nga kingki na lang ang ginagamit. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Kung buwan, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash Paradio Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! 100. Ikaduha nga hatag! 200. Ikatatlo nga hatag! 300. Ikaapat nga hatag! 400. Ikalima nga hatag! 500. Salamat gid sa 500 ako nagdaog. Salamat sa Bombo Radio nakadaog ako sa ila nga promo. Swerte sa Palengke 2022.
Salamat gid nga na gabutan ang akon nga entry. Kadako na ni sambulig sang akon nga pangabuhi. Ako si Lolita Dacalos, taga Takuling, Purok Clerio to. Pero ari ko de sa Murcia, kaya ari ko sa kun anak. Ginswerte gid ako sang akon nga ginhulog sa Bumbo Radio. Salamat gid sa Bumbo Radio kag Star FM. Kamo galing nagpamati. Ang akon gani ginbakal ko gid ni para lang ako maka-intra. Salamat gid. Basta Radio Bumbo, number 1. Star FM is all for you. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Paradyo Bumbo. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi naging bahin sang Provincial Jail sa diin ang apat kapamusod sang pader
naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga nangin saksi man sang ilang mga pag-antos kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial J, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial J. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat maing adlaw sa inyo tanan mga palangga na mga tagpalamati, sa karon nga adlaw padayuno naton ang katapusan sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa ato panatuntunan, Provincial J. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad. Nagkadto sa akon si Esther sa pagpangayo sang bulig nga mapabulong si Ignacio. Tungon bandamo ini sang bukol kay ginbakol siya sa mga tanon. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang katapusan ko nga pagsaysay. Diri sa Provincial J. Pabay ilang Esther. Kay hambalon ko si Inday Suli. Nga base ko nagsala lang siya sa pagpasibangod kay Ignacio. Ay, salamat, Kidsilda, ha? Sige. Makuha na ako sang oregano. Ta sige. Ay, kung may mahimo lang ako, naluoy gid ako sa ila. Nakahibalo ako nga nagsala lang sila sa pagpasibangod kay Ignacio. Sino yun ang si Ignacio, Chay? Abo inang yabana. Nga ginpasibangdan nga nagtapas ang saging ni Inday Suli nga ama ko. Si Ignacio ang ilang nga ginpasibangdan. Gani nga siya ang ginbakol sa mga tanod, Abo gali? Nga man, sino gali nagtapas ang saging, aw? Si Bitoy, Nga nakaibalo ka na, Chay? Nakita ko siya mo. Nakita mo siya? Uti, nga wala ka magpanugid sa matuod sa ama mo, Chay? Nahadlok ako manugid, Gani nga naghipos na lang ako. Amo gali? Wala gali isang sala ang Ignacio nga to? Wala, Kagsubong, may nagalagaw naman nga sugilanon. Nga patyon naman ni Ignacio, si Inday Suli. Kagpatod, ipakastigo naman ni Inday Suli, si Ignacio. Hindi mayo na, Chay. May nagalabugay sa kay Ignacio, Sino ayan ang nagalabugay sa iya, Abner? Inang ginasiling mo nga si Bitoy. Ano? Si Bitoy? Hindi bala siling mo. Si Bitoy ay nagtapas ng saging. Kaglason, siya man ang nagpanugid nga si Ignacio ang nagtapas. Ay, oo. Oo, Abner. Di kundi, siya man ang nagadumot kay Ignacio, Pero, Chay, nga dumta na abi ni Daisuli si Ignacio. Ay, wala ako makahibalo. Basta ang nahibalaan ko lang si Bitoy ang nagtapas. Kag gusto niya nga si Ignacio ang pasibangdan. Aray ka bala, Chay? Adik bala na si Bitoy? O kung may amigo siya nga adik?
Ay, oo. Ang iyas na amigo, amo si Andy. Si Andy? Andy ano? Andy Dumdum? Dumdum? Dumdum siling mo, Chay? Oo. Nga nakibot kagid sang mabatian mo ang ngalan ni Andy, ha? Nabatian ko na ang ngalan nga ina. Nga nasambit sa utruman nga adik. Nga naikwento namon sa isa ka red sang druga. Wala. Basi kung makita ka niya diri, kag makilala ka niya. Nabatian ko lang ang ngalan niya. Chay, panilagi si Bitoy. Kag sugiri ako kung ano ang iya madason nga buhaton. Yan ano na, Bitoy? May bayad ka na sa akon sa utang mo? Wala pa gani, di. Ay nano man nga. Hindi ka pa gani makabayad sa utang mo. Sapwan ka na nagalutaw sa baybay. Di. Si Andy man. Hindi lang bloody, oh. Nano nga hindi man. Nagasako ng ginutangan ko sa sabu. Kag kinahanglan nga may bayad ka na. Kay kung hindi, may malain gid nga matabo sa imo. Malayo ni. Masibla kung tuturo ni Andy, haw. Kasi kung tuturo niya ang ginsiling niya, kinahanglan makabayad ko. Karon sa gabi, sudlong ko si Inday Sulia. Uldapon ko siya. Isa pa, siya lang isa na sa balay. Gani mapos lang paguldap ko sa iya. May pusil ko din nga 38. Paltik ini. Amo ning gamiton ko. Kagtapos gid. Si Ignacio naman ning pasibangdan, pro. Oh, ba? May nagbukas ang puwerta sa gwa. Sino ato man? Wala man sang tao diri nga iban kung gabi. Si Zelda, buwas pa siya mabalik. Magwa ako. Ibilin ko lang diri ang akon apo nga nagakatulog. Anay ka bala, kay pasigahon ko ang suga. Sino ba lang? Oh, Bitoy, ikaw? Oo. Ako Inday Suli. Oh, ba, may pusil ka? Para ipatay sa imo. Di man. Patay ka mga tigulang ka. Lola! Oh. Lola! Ba? Nakabugtaw ang apo niya nga babae? Alsa. Anong natabo? Patyong ko ikaw. Patay man pating apo niya. Wala na karon makasugid kung sino ang nagpatay sila. Karon, ubuson ko ng tanan mga kwarta. Ubuson ko na, Inday Suli. Ay. Dakpon kong bunga nga mangitlog Kaya baligya ako. Bakal ko sang bugas kaguga. Arang manok si dalom sang balay. Dala siya nagaitlog mi. Abe, ikapon ko. Uy.
Ano ininikapan ko nga may matiga nga butang kahoy? Ito si hindi mangi kahoy? Abe, tanaw ko, be. Bay, nano ni? Pusel man ni? Ngangari diri si dalom sa pugaran. Esther! Esther! Dali blanay! Ay, kaaman Ignacio? Lantawa ho? May pusel ho? Uy, hala, pusil matuod ina ho. Kag nga ari man ina dire. Sino ang nagbutang sina diri man? Kag diin inahalin? Diri sa may pugaran. Sa may pugaran? Ay ang buot mo silingon, dira mo ina ginkuha Ignacio? Oo. Ay naano? Amo bala inang itlog sang manok? Pusil? Ginhambala ni Andy si Bitoy nga kung hindi siya makabayad sang utang niya sa iya, patyon niya ini. Gani ginkulbaan si Bitoy. Kag nakaisip si sang paagi, kung diin siya makuha sang kwarta nga ibayad niya kay Andy. Kag ini, ang mga sudlo niya si Inday Suli, kag hold upon niya ini, kag ipasibangod kay Ignacio. Sa pagpadayon ko pagid. Nga ari na diri. Ignacio! Uy, ara si Kap ho. Kag may upod siya nga pulis. Siya matuod din ha. Ignacio, hindi ka maghulag sa malain. Ginobdan ko lang mga pulis dire sa inyo balay. Boy, ang armas ngayon na Ignacio. Gusto gidang tip nga nabato namon. Nga ikaw ang kriminal. Tungod ara sa imong pusil ngayon na. Ha? Ano nga akon? Nakita ko lang ini sa pugaran. Hindi ka na magbaliban pa, Ignacio. Ikaw ang nagpatay kay Day Suli. Kaya sa apo niya. Ano? Uy, Kap, hindi yan si Ignacio, ah? Bilog gagabi nga ari di siya sa balay, Kap. Saksi gid ako sina, Kap. Ay, Esther, hindi na siya pagtabuni pa, ha? May nakakita nga si Ignacio among nagtiro kay Suli kag sang iya apo. Kag armas, mahimo nga ara pa sa iya. Kag amuin na ang ginauyatan niya. Ay, Ignacio, hindi ka na magpumatok pa. Ihatag ang pusil ngayon na sa mga pulis ka mag-upod sa amon sa matawhay. Aring pusel kap, oh. Sir, wala ko yasang sala, sir. Nakita ko lang ang mga pusil sa may pugaran. Amo na matuod. Amo ginaya matuod, kap. Patay pa ko diyo. Wala ko di akalin sa balay. Wala ko di makalin niya. Amo palang gani ko makapanaog. Ay, Kap, matuod na, Kap. Matuod ginakap ang ginasiling ni Ignacio, Kap. Matuod ginaya, Kap. Wala siya makahalin bugos nga gabi diri, Kap. Matuod ginang ginasiling niya, Kap. Mag-upod na lang ka mo sa amon sa matawhay. Ignacio, sige na. Kay makahibalogi kita sa kamatuoran, kun bala. May labot ka sa krimen o kun wala. Ay, Abner! May ibalita ako sa imo. Oh, nga, Chesilda? Anong natabo? Nga nagbalik ka dayon? Hindi ba lang nga nagtrabaho ka sa ama mo? Abner, patay na si Inday Suli kag ang iya apo. Ano? Patay na? Sino nagpatay? Si Ignacio kuno. Pero nagpamaliban si Ignacio nga wala siya makahimo sa nga mga krimen. Apang nakita sa iya posisyon ang pusil nga gingamit niya sa pagpatay. Amo gali? Pero nagahilibion si Esther nga wala makahalin si Ignacio sa inabalay sa bugos ng gabi. Pero gindala man sa siyang pulis. Lakip lang pusil nga nakita sa iya posisyon dito sa may pugaran sang ilang nga manok. Ara man pala si Bitoy? Ay oo ara man siya. Kag nagatulutog na pagani siya. Nakabati ko na siya sa ngambal ni Ignacio nga patyon giniya si Inday Suli.
Kagin matuod gid gali niya. Amo gali? Oo. Kag pati siya, gindala man sang pulis. Para buhaton nga saksi nga si Ignacio, may handom kapatyon si Inday Suli. Kagin pa ako sa iya, ang sala nga pagtapas ang mga saging ni Inday Suli. Amo gali? Naluoy gid ako kay Ignacio mo. Pero wala gid ako yung maguna-una nga matuuron niya ang yagin siding. Nga patyon niya si Inday Suli. Pati na ang apo ni Inday Suli nga babayi. Kag amo man si Esther. Nagpanumpa gid siya nga wala makahalin si Ignacio si Ida balay bilog gagabi. Pero nga ara sila pugaran ang amo nga pusil. Ay, makatilingala. Ay, ginkulbaan gid ako. Pati ako, gindalaman sa estasyonan sa pulis. Kag ginpamangkot. Kun bala, si Ignacio matuod ang masala. Pero, saluguon ang kuya. Kag wala ako mapanugid nga si Ignacio, hindi amo ang nagtapas ng saging, kundi si Bitoy. Baw, ang animal nga Bitoy, kaayo gid sa iya. Nag-upod siya sa pulis, kag magsugid sang iya na ibalaan, nga si Ignacio among nagandob sa papatay kay Inday Suli. Kung na mag-abus na, mapriso gid si Ignacio eh. Ay, wala siya sang sala. Pero si Anggit pa si Bangdan, nga mo ang nagpatay kay Inday Suli. Pero sino gid ayan ang nagpatay sa ila? Ote, diin ka nagkanto, Toto Abner? Ang siling ni Nana, naglakat ka kuno ka ina? Oo, Chay. Maging kantuan lang ako Pero ako nagkanto ako sa balay ni Inday Suli. Man, nagpangimos ako dito. Kaginulat ko nga mag-abot ang mga paryente niya nga amo mag-atipan sa iya mga gamit. Ote, anong balita, Chay Silda? Ay, wala ako makahibalo. Pagkatapos ang interview sa pulis, nagpauli lang kuya Kag nabidin dito si Ignacio sa silda. Ay, ambot Dasa na konsensya man ako mo. Wala gid ako mapadugin sa naibalaan ko parte kay Bitoy. Ang animal nga Bitoy. Nagayum-yuhom gid sa sakon. Sir, mapulit na lang ko, sir. Kagabi mo, sir, nalipay ko nga bisan paano nakabulig ako sa pagsulbar sang krimen. Amo na kung sinong nagpatay kay Inday Suli, manabatged, kag sa inosente sining apo. Oh, salamat man sa imo, Bitoy. Sa imo pagkooperar sa amon. Abang hindi ka na'y magalin. Bangod ikaw ang suspitsado sa pagpatay kay Suli. Kag sa iya po. Ano sining mo, Sarge? Kapalalahog li si mo, Sarge? Hinugay na pa isti-isti, Bitoy. Arestado ka! Uy, si Sarge pa raw. Sarge, kung kalahog ka, gusto na. Hindi nami ang joke nga ina. Pag joke mo karon, abing kamot mo. Kay takdan tapusas. Sarge ka sa raw? Hindi mo ko yung criminal, Sarge. Kung nami si mo magampang-hampang ba? Daw sa papatiyon pa ako. Ano pagdumdum mo sa amon, gago? Alang kamot mo, abe. Sarge, dali lang bla, Sarge. Nano ni man, nano ni? Dututuod lagi niyaw. Ikaw ang nagpatay kay Suli, kag siya po. Pagkatapos, gimbutang mo lang sa pugaran sang manok ni Ignacio ang pusil. Ano? Uy, nano niya man? Wala ko sa iya mag-imo, Sarge. Kapag gusto ka lang sang pabutang-butang sa raw. Lakat na, sulod sa selda. Kay kulatahon, tagi kakaroon nga ni Malka. Lakat na! Sir, boy inyo ko di, sir. Wala ko sala, sir. Ako pa kasi nagatag sa tip sa inyo. Pitik sinta sa kapaglipasoon nyo.
Sala ni! Amo ning ginatawag nga mockery of justice? Nakabati ka mo? Mockery of justice! Wala ko sala, sir! Wala! Ganibuhin niyo ko, Dre! Sir! Abner! Abner! Diin ka! Oh, Jay, ari ako. Ay, Abner, may ibalita ako sa imo. Nadakpa na si Bitoy nga siyang nagpatay kay Inday Suli kag sa Apo. Gani nga nahilway na si Ignacio. Mayo ko na mo Bubisan ako. Hindi gin makapati. Nga si Bitoy, amo ang nagpatay kay Inday Suli kag sa Apo. Kag sa ano niya ato mabuhat man? Kag nga nga wala siya madakpan dayon. Pagkatapos niya nga mapatay si Inday Suli kag ang Apo, ginpanguha niya ang mga kwarta sa parador. Kag ang pusel, ginhulog niya sa pugaran. Agod nga si Ignacio ang mapasibangdan. Nakaibalo na ko si Natchay. Nga ang nakaibalo ka? May amigo ako nga pulis sa police station. Siya nagsugid sa akon nga may fingerprint ni Ignacio ang pusel. Apang si Bitoy among may gunpowder. Amo ina nga si Bitoy ang indakop. Kag napilitan na siya sa pagsugid sa matuod. Kag pati si Andy Dumdum nga nagaluso sa droga, nadakpan man. Kag insugid man niyang tanan Subong ato sila nga duwa sa karsel. Amo gali? Amo gali? Ay, abo, Diyos ko. Ginkaluyan man si Ignacio. Ginkaluyan man siya sa mahal nga Diyos. Kay ti, matuod gin man nga wala siya sang sala mo. Matuod gin man niya. Ay, Abner, diri ka lang anay ha. Makadto ako sa ila. Magamusta ako sa ila. Dalipay si Chay Silda. Wala siya may kahibalo. Nga ako naghatag sang tip sa mga pulis. Sa primero, wala sila nagaduha-duha kay Bitoy. Apang sa ginsugid ko sa ila, nga si Bitoy mismo nagapalaptas ang balita. Nga si Ignacio ang nagpatay kay Daysuli. Kaya sa Apo sini, amo to nga nagpangusisa sila sang likom. Kag natukiban nila nga adik ini. Kag amo tong nadakpan man si Andy Dumdum. Apang wala sila makahibalo nga may labot ako sa pagkasikop sa ilang aduha. May pulos magaling pagbakasyon ko dire ba? Si Bitoy kag si Andy, magkaupod nga ginrimit sa bilibid. Subong, si Ignacio, padayon gihapon nga nagapamugon sa talamnan sang iban. Apang, wala na sa may nagapanghisa sa iya. Kag ako naman, wala na makatrabaho, tungod ang balay ni Inday Suli, ginbaligya na sang iya mga mata. Kag dire na lang ako sa balay, kag nagalibang sang akon mga hinablos. Si Toto Abner naman, pulis siya gihapon sa ila lugar. Tub-tub diri na lang ang akon pagsaysay, ang tagpasakop, tawgalan ninyo kay Silda sang Negros Occidental. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Kag diri natapos ang kasaysayan nga aton man ginhatagan sang kabuhi. Diri sa aton panatuntunan, Provincial J. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan, Provincial J. DYWB Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bida
Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sa Philippine Revolution sa tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga facade sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup
natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas ang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw. Radio Bombo. Sang una ko ikaw nga nakita. Naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalangguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibion kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang mo sarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Diary, tawgalangin niyo ako sa ngalan nga Mirna. Nagapanuigon sang 50 anyos. May bana kag 3 ka anak. Ang akon bana, tawgon ko lang kay Jerome. Simple lang ang amon pagkilalahay nga duha.
Ginpakilala kami sang amon mga abyan. Kag pagkaligad sang 3 ka tuig, nagpakasal kami bisa nagapamatok pa ang akon iloy. Kag pagkaligad sang 3 ka bulan, nakilala ko sang tuman ang batasan ni Jerome. Sa pagsugod ko gid, Nagpauli ka pa? Ha? Inagpauli pa bala isang lalaki nga may asawa? Nagasubra ka na ha? Nagasubra ka na gid! Ang dumdum ko kay may anak na kita. Mabag-o ka na. Apang nagdugang paginambisyo mo. Wala ka gid sang pulos nga klase sang bana. Ulugtasan! Tabaran! Wala sang pulos nga amay! Kinsumbang mo ako sa baba! Inang bagay sa imo. Dugangan ko pa, Ged? Dugangan ko pa? Hindi na! Hindi na! Mahipos ako, Jerome! Mangali. Hipos na ha! luyag ko nga tapuson mong imo pag-eskwela. Wala ka makatapos ang high school eh. Tapusa ba lang imo pag-eskwela? Mayo pa siguro. Sige. Tapuson ko pag-eskwela ko. Kapag makatapos na ako sa high school, mapadayon ako sa college, ha? Oo, Jerome. Himulati nga makatapos ka sa pag-eskwela. Kanami si mo eh! Kinpapati mo ako nga nag-eskwela ka? Gali kay bilog ka nga adlaw nga nag-upod sa barkada mo? Kang nagpahubog pa ka mo? Hipos na Mirna, ha? Natingila na pala ako. Nga nga ginatunto mo ako! Saan ka pa manuto, Jerome man? Saan pa? Ginasilingan ko nga hipos! Huh? Ay! Na, Kintampa mo naman ako? Nagasalig ka lang! amo ng bagay sa imo! Nagasalig ka lang kay madaog mo lang ako sa kusog mo! Hipos na! Padusngalon ko gikaroon baba mo! Natak-ano ka, ha? Hipusa na! Kastiguhon ta karon. Te, ano ang siling ko sa imo? Nagsiling ako nga maugtas ka lang kay Jerome kung siya ang mapamana mo. Pero wala ka nagpamati. Te, tanawa na? Kundi, nagakulintas ka perme sang bukol? Kag may black eye ka pa perme? Ang dumdum ko na kung mabago na siya. Kaya mo manin ang ginpangako niya sa akon mo. Mabago na siya kun makasal na kami. Ara na ina. Antusa na lang. Bana mo na siya. Kani antusa na lang ang tanan bilang maayo nga asawa. Mirna, sa din ka? Ari ko diri, Jerome. Ari ka man lang gali dire? Gano'n ka di? Hinaya lang ang tingog mo.
Pasikon makibot ang mga bata. Alit siman nga! Nagtutom ko! Dira ng pagkaon! Ano sudan? Wala kita sang sudan. May kwarta ka di nga ginhatag, haw? Ikatampo mo rin nga asawa. Ay! Hindi ka gikabala mag-ideya ko lang ni pagkaon mo sa akon! Bukugo ko kasi mo, bagay si mo. Jerome, maluoy ka man ay! Husto na ini nga pagsakit sa akon! Husto na! Sugangan ko pa! Husto! Hindi! Husto na, Jerome! Husto na! Gintinguhaan ko nga mangin maayo nga asawa kay Jerome. Apang kasakitan lang gid ang akon maagom kung magpauli siya nga hubog. Kag gilayon man ako nga nagapangayo sang bulig kay nanay sa pagpadayon ko pagid. Nga hindi ka magbato sa bana mo ngayon na. Sobra na siya. Mayo bala ina nga mabakwit ka dili sa amon sa itong nga gabi. Samtang may black eye ka. Ay abaw, Mirna. Kung namati ka lang sa akon. Nay, diri na lang anay kami sa mga bata Hasta nga maupawan sa kahubog si Jerome. Unsa pakon ko siya. Pasikon mapatay niya kami kagsang mga bata. Amo gini nang ginapaminsar ko, Nay. Ginanervyos ako sa iya. Kagamo man ang mga bata. Nahadlok na sa ila, amay. Pareho na lang kami nga nagakurog sa kahadlok kung mag-abot siya nga hubog. Ala, sige. Diri lang anay kamo sa balay. Magpauli na ka mo sa ato, Mirna. Hindi na ako magliwat. Promise. Makapila mo na naihambal sa akon. Apang amo ka man gihapon? Ginapintasan mo kami gihapon sa mga bata. Hindi na gani ako magliwat. Basta magpauli na lang ka mo sa balay ay. Sige na. Kag maupod ka naman sa bana mo? Hindi na siya ko na magliwat, Nay, Nagpangako na siya sa akon. Ay, ambot sa imo, Mirna. Apang nagapati ako, babalik naman ka mo dire, nga may black eye ka. Ay, Mirna, dali, magpauli ka, anay. Ha? Nga, anay? Kita mo naging nga nagaubra pa ako diri. Basta magpauli ka, dala ang doktor. Ha? Nga man? Ang bata mo, ginsipa sa ni Jerome. Kag nahulog sa sagdanan. Nagtupa sa siminto. Kag nawasakin ang iyang baba.
Ay, Diyos ko! Ang nanay, hubog naman bala si Jerome? Oo Sige na, dali na. Oo, nay, dali na! Dalagko na mga anak mo. Soltero na. Pero wala gid magbago ang bana mo, Oo, nay. Nadulaan naman ako sa paglaom nga magbago pa siya. Kag nabaton ko na ina karon. Ako na lang ang mabago, nay. Ikaw ang babago? Bago nga ano? Ang paghigugma nga ginpatungod ko kay Jerome. Nadula na, nay. Nagainit na sumong ulo ko sa iya. Akig na gina ko sa iya, nay. Kag makabalos gina ko sa iya sa pila ka adlaw. Mirna? Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum.